Sa Good Vibes Barangay Tangub, Masskara dancers maga-perform sa Cebu kag Hongkong. Nakabaton ang syudad sa Bacolod sa opisyal nga imbitasyon gikan sa Cebu City para mag-perform sa Sinulog Festival 2026. Ang amo nga imbitasyon naghalin mismo sa festival director sang Sinulog kag kabahin sini ang 1.5 million pesos nga subsidy nga igahatag sang Cebu City LGU bilang suporta sa mga kinahanglanon sa mga mascara dancers nga ipadala sang Bacolod. Suno kay Attorney Marty Go, ang Secretary to the Mayor, ang Barangay Tangub Masskara dancers sa ginpili nga magtiglawas sa syudad. Bangod silang nangin kampyon sa street dance kag arena competition sa nagligad nga Masskara Festival. Suno kay Go nga Enero 16 magabiyahe ang delegasyon padulong Cebu kaupod ang mga dancers, props men kag pila ka miyembro sang Barangay Council. Gindugang panigo nga may lain pagiging imbitasyon ang syudad sa Bacolod para mag-perform sa Hong Kong sa Pebrero 15 tubtub 20 sa sini nga tuig. Yesterday, we had a meeting with the tourism office kag ang barangay Tangub. We will be sending ato nga barangay Tangub na mascara dancers who were the last year's champion sa aton nga street dance and arena dance competition.